Mga pagbago sa LPTRP o kung Local Public Transport Route Plan ginatapos na antes ipasa sa Department of Transportation. Samtang 17 ka barangay mga finalist sa JPT EdEscape Program 2022 sa syudad sang Iloilo. Igapatawag ni Mayor Jerry Trenya si TMTRO Head Jack Cunlo para pangayuan sang update sa mga pagbago sang Local Public Transport Route Plan o kung LPTRP. Sunod sa alkalde, kay Cunlo ginhatag ang mandato sa papatuman sa mga pagbago matapos ang serye sa mga konsultasyon nga ginpatigayon sa nagkalain-lain nga sektor. Lakip man sa mga ginkonsulta ang mga eskwelahan, malls kag mga institusyon nga ginagyan sa mga ruta. May mga bag-o man nga ruta para maserbisuhan ang mga bag-o nga dalan, lakip na ang gikan sa mga transport terminal. Gina-finalize na to ang changes, amendments. And then, i-follow up ko kay Jack. I want that submitted to the DOTR right away. Na-interview ko gani sa DWIC sang Sunday, and they were talking about LPTRP, no? Siling ko sa ato niya, nagsugod na kita, kag may mga findings, kag ginapasubmit nga padugang, no? I think once ma-submit na, we'll give it 1 month. After 1 month, balik na niya sa City Council. Sa tion nga mapasa sa Department of Transportation, dira pa lang mahibaluan kung aprobahan ang mga pagbago santo sa nakita ang adjustment matapos nga ginpatuman ang LPTRP sang Hunyo. Makaduwa ka beses naman ini nga ginsuspinde para mahatagan sang ligwa ang konsultasyon. Magluwas diri, mayara man sang Transport Summit nga ginpatigayon ang lokal nga panguluhan sang syudad para matipon ang tanan nga sentimiento sang mga motorista, drivers, sumalakay kag mga operators. Nagpatigayon man sang sinapol ang syudad kaupo ng probinsya sang Iloilo para mahatagan sang solusyon ang kakulang sa mga unit sa mga terminal sa tion sang rush hour o kung padulong kag papauli gikan sa trabaho kag eskwela. Karon balik sa face-to-face na ang mga dalago nga universidad, ginalauman ang mas madamo nga numero sa mga estudyante nga magasulod sa syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Preska kag puno sang sustansya. Ining nakita sa mga validators sa ila paglibot sa 17 ka barangay sa syudad nga finalist para sa JPT EdEscape Program 2022. Paindis-indis ini sa mga barangay nga mayara sang urban garden kag nagapatubas sang mga ultanon sa ila barangay, pumuluyok kag komunidad. Suno kay City Agriculturist Inigo Garingalao, dalayawon ang mga barangay nga mayara sang gamay nga duta apang nakatanom sa naglain-lain nga mga utan. Pila sa mga talaksan sang tagdaog amo ang kooperasyon sa mga pumuluyo sa barangay kag paggamit sa mga patubas. So ang aton di pagabantayan ang participation sa isa ka barangay sa iyang mga constituents, nga hindi lang bala isa lang ang naga-take care sa garden, ang paggamit sa mga concoctions, no, inang gina-spray bala naton nga organic nga hindi ya chemical, kag diin nga kadto ang ilang mga produce, no, gina feeding, ginakatakod nila sa ilang nutrition nga mga initiatives, ginahatag sa tao, ginasudan, muna sa mga aton dapat pagabantayan. Ang JPT EdEscape ang proyekto gini Mayor Jerry Trenyas nga may katuyuan sa pag-inganyo sa mga barangay nga magpatubas ang ila kaugalingon nga pagkaon. Importante ini bangod highly urbanized city ang syudad, kag dako nga bulig sa mga pabluyo kung may source ang pagkaon sa palibot. Ang aton niya kalidad niya ginakuan diri supposedly ang ilang pagtanom sa mga ulutanon, maayo ang lugar nila nga pagatamnan sini, as well as ang benefits sang tawo, ang duta dapat healthy man sini, hindi ni siya basta-basta nga itanom naton o kundiin lang kag isabit. The fact nga ang ining proyekto ginakaon ini naton, so dapat ang quality sang mga vegetables sa ginahatag sang tagsaka pumuluyo nga ginapumunuan sa aton nga mga barangay officials, dapat ma-secure man nila. Pila sa mga minor awards nga ihatag sang JPT EdEscape 2022 amo ang Best Garden Plot, Best Sustainable Garden, Best Edible Garden, Best Yield, Best Aesthetic, Best Container and Vertical Garden, kag Best Scrapbook. 30,000 pesos para sa overall champion, 20,000 pesos para sa first runner-up, kag 10,000 pesos para sa second runner-up. Hingadlan ang mga tagdaog nga barangay sa masunod nga semana. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.